So Sir, with regards sa latest nga bypass operation sa Mandurriao sa diin 32 ang mga drug personalities nga dadakpan. Anong statements ng PDEA din? Yeah, of course sa PDEA ginakasubo naton no nga amog ito kadamo ang mga nagkaladakpan kiti sa nakita naton for the past few months last year do pa isa-isa lang ta no duwa tatlo dasun golpe lang nakakita ka sa 32. So medyo may makita naton nga do nagdako ang mga nagkaladakpan no. Isa man na gani sa mga ginistoryahan mo ni Director Stoke nga base bala kinahanglan nga mapukuan nato ninyo pod sa PNP no kag gaan sang gid mas madalom nga mga tikang kung ano pidi kung ano bagay ano kag mayo nga obrahon para nga mabuhin-buhinan pagid no ang mga kaladakpan kay siyempre although we do have our intelligence sharing with the PNP but with this recent development maybe we need more a series of intel gathering including other law enforcement agencies and of course ang LGU. So muna ang isa sa mga ginapanumdum namon pa kung ano pagit ang pwede nga tikang naton para ma-solve ini no ang kung may ara gid man nga naga beligya nga mas dako nga mga grupo unlike sa mga before no nga daw ang kakadakpan naton daw pagamay-gamay lang ti kung may ara gid man basi kinahanglan naton nga ang gid nga matun-an mayo kung ano ang kakadapat kay gakaangay para masolbar ini.